Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa panagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong Udto, Pilipinas! Aksyon, Balita, Banat, Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules. Yari kita sa ika-28 na nga petsa sa bulan sang Hulyo tuig 2021. Tatlo na lang kadlaw na bilino kag goodbye na July, no? Pasok na si August, mga kaaksyon. Ha? Oh, sige. Mag-ainop na lang kita sa sining mga inuras diri sa aton sining pagpangalagad. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan kabayuntang oks lang kita sa sining adlaw. Marogal umo na nga aton sining palibot diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantay lang kabayuntang mangin magalumon lang, hindi lang magdamol gidang ulan. May mga pulupogada nga mabatyagan kita sa sining aton sining tiyempo mga kaaksyon, no? Magainop na lang kita, tubtob kita sa tagnalaw na media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters plasma ng mga balita gikan sa news center sa Aksyon Radio Bacolod kag ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa mga kabaranggayan kag kapurukan diri sa syudad sang Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon kalakip man sa oriental side. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kag kalakip man nga ginakamusta naton sa later part karon sa ato sining nga pagpangalagad ng ato sining nga tayap broadcast po ng Aksyon no Radyo Iloilo. Kaupod ta dito si Aksyon Mario Hilonggo. Hibaloon ta karon ang mga balita dito sa isla sang Panay, mga kaaksyon. Sige, sa mga kaaksyon tang nakahanda na kagyara na sa ilatag sa ka mga monitor, kagyara na sa inyo tagsa ka mga puluyan, ang iban sini nagkamatamat na chibog, ang iban wala pagidman. Sige, kaming bahala sa pagdala sa mga balita sa kinanda na ko ang inyo sini kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:48 na nung mga balita sa sining adlaw diri sa atong sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial. Igabalita na ni Aksyon na Marlon Hinovia karon dugay-dugay. Negros Occidental naka-record sang isa ka simana nga sunod-sunod nga pagnubo sang aktibo nga kaso sang COVID-19. Mayong balita ni Kaga Provincial Incident Management Team Commander Dr. Zipard Kailian liwat sining nga nagpositibo sa COVID-19. Perti ba? Sige, sir. Pag payo lang, no? Kay ti kabudlay isang sitwasyon, no? Sige. Samtang sa balita naman sa syudad sang Bacolod, sa Bacolod City Government Center. Balita ni Aksyon Dale Salazar ni may kang tanan sa ginpagwas ang COMELEC o Commission on Elections ning aga may kang tanan sa pag-deny sang petisyon batok sa pagsaylo sang voters registration ni Benitez sa Bacolod. Kampo sang tagreklamo may pagahimon nga legal remedy. Samtang sa BCPO naman nga balita, gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa 170,000 pesos nga balor sang shabu. Daw dako-dako ni sa 170 na recover sang Bacolod City Police Office Drug Enforcement Unit sa bypass operation sa Barangay 40 sining syudad sang Bacolod. Kalakip man sa Nokpo nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, drug poser kag wanted sa aton sining mga kapulisan arestado sa syudad sang Himamaylan na kuhaan pa sang illegal nga droga ang suspect. Kag sa special assignments nga balita, igabalita ni Aksyon Art Tayhopon vehicle registration sa mga plaka nga nagatapos 6 kag 7 extended sa bulan sa Agosto kag Setyembre. Kag sa patrol nga balita, masobra 70 ka mga pumuluyo sang Morning Star Homeowners Association dira sa Purok Turi Campo Blaho sa Barangay Kabog nagareklamo sa construction sang isa ka cell site. Dalontay na dugay-dugay diri sa aton sining pagpangalagad plus ang pinaka-latest nga report gikan sa syudad sang Cadiz. Igabalita ni Aksyon Roger Gotib. Amay sang 12 anyos balang bata to nga ginaligar ginmolestyahan sang pulis nga na destino sa Highway Patrol Group. Amo karon ang nagapaninguha nga ma-file ang kaso nga rape batok sa amo nga pulis.
Aksyon Rex Cantong, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:52 ang atong oras, 11:52 na mga kaaksyon. Pila lamang ini sa mga balitaan ta, karon dugay-dugay mga kaaksyon sa ato sini nga mga kaaksyon nga yara na naka-tune na sa ato sini nga pagpangalagad. Welcome diri sa inyo sini nga palatuntunan kag sa mga kaaksyon ta via Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod, sa Aksyon Balita, Banat, Bulig. Welcome diri sa inyo sini nga palatuntunan, no? Karon dugay-dugay si Congressman Alan Peter Cayetano sang Taguig Pateros mangin kaupod taman diri sa aton sini nga pagpangalagad, no? Sige, sa mga kaaksyon ta via website sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton, welcome diri sa aton sini nga pagpangalagad. Ayos, sige. Sa mga kaaksyon ta, yari ng resulta na iho sang Small Town Lottery, mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sa sining adlaw sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL July 28, 2021. Yari na ang resulta. 25 kag 1 liwat 25 and 1. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos. Sige sa mga kaaksyon ta, samtang nag-monitor kamo sa sining udto, ang ibang sinig chibog na sang palanyagahon, no? Sige, pag chibog lang kamo, kaming bahala sa pagdala sa mga balita sa sining adlaw, mga kaaksyon, no? Daligid lang kay masetanay sang mga kaaksyon ta diriyo nga nagpamati na sa aton sining programa, no? Sige, mayo lang nga pagpamati sa masubraw 80 ka mga listeners nato, no? Thank you, gid. Ayos. Daligid lang ha kay ma-check kita na diriho. Kung bala makuananta ini. Dali lang ha. Kay tirahon ta ini mga kaaksyon, no? Ayos, nakaplastar na kamuda. May lang nga pagpamati sa aton sining mga kaaksyon. Daligid lang ha kay kunong tabi ni kung makasalot kita. Ari na. Sige, may lang nga pagpamati sa mga kaaksyon ta sa kay Cozy Jimenez. May lang nga pag-monitor Cozy Jimenez. Kay Unliminada, no? May lang ang pagpamati Unliminada, kay Chim Pagran, kay Mary Grace Alit, Melchorita Ferrer, Buaya sa Bacolod, ara man nakatune in. Ay, pwede nga name ba Buaya sa Bacolod ba? Arniel Jake, Virginia San Antonio Alpenda, kag Mama Janet, no? Ara man si Mama Janet, no? And Darling Dinorog, si RSTGF. May lang ang pag-monitor Yami Flores Calexton, kay Ricky Mourinho Quintoya, Gian Dialagdon. May lang ang pagpamati Gian Dialagdon, kay Cyrus o Saizi Sau kabudlay man isang ngalan yung pang suli-suli yo. Sige, Tekboy Villanueva, thank you gid Tekboy Villanueva, kay AG Milia, kay Res Mosla, and Jomari Oxida, no? Reynalyn Nicor, Ana Sinoro, sa kay Connie Laparan, no? Yolanda Cataylo Bainosa, thank you so much Yolanda, no? Jonah Pasinabo, no? Jonalyn Pasinabo, kay Jonah Paler Soriano. Thank you, gid.
Kay Dundin Cabo, Terry Simpronyong, Alex Montesa, and Annie Rose Deves. Novi Magapan, or Magapan, correct ni sa Novi. Liberty Benite Nobaldo, salamat gid. Motoy Bibi, sa kay Nieva Cantar, Slasser Sumugat, and Richelle Bunilia, Amalia B. Prado, Amifil Ormando, Ariel Nalopano, no? Correct ni sa Ariel. Nalopano, no? And Jimmy Oliveros Latido, Tingting Mirasol, Arnel Podisamparado, Tomas Brunyola, George Gargasiran, and sakay Remy Ponce, Remy A. Ponce, Maylin Hispaniola Serantes, kag Richard Tang, dara sa north portion sa Sagay, no? Sa Richard Tang, kag Jocelyn Acevita Ulak. Salamat gid sa inyo, no? Nga pagpakigopoda diri sa aton sining nga pangalagan. Ayos. Sige karon dugay-dugaya, balikan tang iban nga mga mensahe ninyo nga ginpadala diri sa aton sining nga pangalagad sa kay Elias Bandada, Auditor Takio Dilapinia or Ki Dilapinia. May lang nga monitor sa kay Slasher Sumuga. Thank you gid. Salamat gid Slasher. Kay Ronald Vicera, dira sa San Agustin Romblon, gatamiyaw lang sa asawa niya, Juliet, dira sa East Homes 3. Alex Fuentes, present naman si Jose Erson Lapinigjonyo, and Abrenica Windel, may lang pag-monitor Abrenica Windel, no? Kag Mary Grace Alit, good morning lang from Laguna, kindly greet sa family Alit sang barangay Lopisay na Morsia. Ana Sinoro, Jenny Solgon, si Alex Montesa, okay, sige, Alex Montesa, Anli Miranda, thank you gid, no? Gatamyaw lang sa barangay 1B sa pamilya Miranda dira sa Bulak Highway Restaurant. Kag sa anak ko nga sa ga-work nga si Angel Miranda Minyada, no? Angel Minyada. Thank you gida. And Calvin Chavez, may lang pagpamati. Ayos. Si Madam Virginia San Antonio Olpenda, bisita ya si Niel kag si Rosel, pamatigid sila. Ayos. Thank you so much Madam Virginia San Antonio Olpenda. Okay. Sa kay Melchorita Ferrer ara naman, no? Sige, daligid lang mga kaaksyon san bayanay kay matagtapila ka mga komersyal sa aton sini nga pagpanumbalik mga kaaksyon. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:01 na nga oras, kada siglang sang orasan ta ba? 12:01 na mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon ta, pwede ba lang nga maghubi na may dadidad na? Pwede gid, no? Walang problem.
Ari Pagidon, kulbaan ka ba lang Kagabi, tubtob kay na sa kagahon ang pinaka mga pumuluyo sa Morning Star Village Homeowners Association dira sa Purok Torrecampo, Barangay Kabug diri sa siyudad sang Bacolod. Ina suno sa aligasyon halit sa tuga sining construction sang dito sa site Aksyon na Rex nga napahamtang sa kilid mismo sa kampo along Purok Torrecampo ni siya Aksyon Rex, pero gwa na suno sa ila sa Morning Star Village. Now suno diri sa pila ka mga na interview ta kag ginapumuluyo abi, especially si Rodrigo Arendain kag sumungman ni Mr. Sanga isa ka taga reklamo pagid diri Aksyon na Rex nga halos hindi gid sila makatulog, especially kayong operation alas 8 sa gabi ang pagbuhos bala sang simento Aksyon na Rex. Alas 8 sa gabi tugtog alas 2 kagahon ti ginasuyo pa ni Aksyon na Rex sang machine pa bala ang tawag diri nila Aksyon na Rex ining pampit machine. Ako na mo ang gahod lang ginareklamo nila, hindi kayang lugar na, ang duta? Ikaduha nga reklamo Aksyon Rex ang ina mismo nga duta nga nagpatindog sila dira sang cell site nga wala sang public hearing. Wala gin papalo Aksyon na Rex. Public hearing nga iya ka duta subdivision na? Hindi man ni nabilong sa ila subdivision pero Purok Torrecampo Aksyon na Rex sa kilid sa Purok Torrecampo pa ni kilid sa gwa na gid sang ila sining village. Sa gwa na sang ila sining daw compound na. Gwa na sang compound nila. Ang lain pagid kag gina-question man nila Aksyon Rex nga aabi nahimo nga alagyan, dapat maghimo sila sang iban pa nga alagyan o kung in short gina-question ang right of way nga ang alagyan sang Morning Star Village o kung main road sang Morning Star Village ang ginausar nila nga alagyan sang sining mga equipment para dira bala magbuhos ang simento. Tiway mangguro iban nga alagyan ta? Man iban nga alagyan o galing kay nakibot man sila ano gid yan transaction behind nga nakasulod. Iniya suno sa aligasyon abi ni Mr. Arendain. Guro ka duta da nga nagagi na daya sa sulod ka subdivision yaman? Amo na ang gina-question nila. That is why kaginaman nagpadulong personal man si punong barangay para usisaon. Sino nga punong barangay? Si Kapitan Malayang bala Aksyon na Rex.
Okay. Oo, siya ang kapitan diri Sikap Malayang. Oo, and diri gin-explain no pudya pagidya ang representante Action Rex ang ZTE construction bala. Ang Kay ano? ang muni ang contractor mo Ang ano? ZTE. CTE? ZTE. CTE? Oo, ZTE. Ang si Mr. James Kulingko, agad dyan ito yung mapaatahag man sa mga tao. It just so happen kagina, may lang na-interview tas kapitan, pero ining representante sang ZTE, way man naghambal kag nag-explain sa ila sining side action Rex. Ato man to, aw? Tuto kagina si James Kulingko. Si James Kulingko. James Kulingko? Oo, siya ang representante sang ZTE Action Rex. Diba siguro may tagpamaba sa iya? Siling niya, dito ka na sa opisina, kadto. Siling ko, sir, paano ko kakadto to kay abi, tawagi, be? Kung makadto ko na. So, kay pagtawag niya Action Rex, siling niya, hindi na sila mahambal. Ay, oo. Hindi mahambal. Gin pa kamayo naton, gin palapitan naton, Action Rex, si Kapitan. Pero, antes kay Kapitan Action Rex, ari, pamatian tanay, pila ka mga reklamo sa Sang ano? ang reklamo Action Rex sa mga pumuluyo sa Torrecampo. Action Rex particular ang ining Sino na ang una mong ipabate? Rodrigo Orendain. Action Rex ari ang iya. Sa taga diri sa Amon, mga 2 o kung 3 ka tao lang siguro ang istorya nila. Hindi na pwede kay asosasyon din natin. So anong paglantaw ninyo sir? Hindi po mo. O daw, amo na din yung hampang tago-tago. Tago-tago kay base may mga money involved. Sila-sila na lang. Naalin ba? Pero kung iya mismo, it seems nga since para na 3 weeks ng operations, it seems nga anong patsik niya daw ni-insulto kung po ni sir? Yung kay inosente kami nga hindi man iniila kay amon man inintanan. Kay asosasyon ini mo. So you have made mention kagina, pati sa right of way, ano niya? Amo na ginapangitan namon kung may transaction sila. Nga kung may money involved, ginapangitan namon. Action Rex, sa kabahin pa lang inaasang pahayag ni Mr. Rodrigo Orendain kay ginapang-question nila diriya ang purok president nila nga si Ariel Palmares. So galing kay Tiway to kagina siyang purok president. Nga din sa iya? Ay ito nagpakita. Diba si may obra to saya? Isa pa na Action Rex, no? Base may obra. That is why nga pagkamaayo Igin kanto among balay nila? Oo, why man sa dito Action Rex, no? Wala dito. Pero na-istorya man nato ng iban pagidya nga mga nagreklamo. Isa diri sa reklamo Action Rex, si Bidas Pasilan. Ari ang iya siya Action Rex. Magbuo sila? Oo. 40 kagahod kayo? Kasi ang ina nga makina, iurot niyang pirsa, parang i-deliver sa mixer, pancit mixer, maabot sa dahil sa buo. So, kung mga pila na ka-oras ang operations nila? Gusto sila gabi na tapos? Mga anong oras na kumpisa? Mga sa siguro alas 8. So, istorbo kita tama sa inyo? Wala may tulog. Why gid sila tulog Action Rex nag-operate ang ining mixer nga ginatawag nila Action Rex, pero kagina pagkamaayo man nato na pagkikagutan si punong barangay Jun Malayang, and he have made mention nga may ara Action Rex nga ginahatag sila ang barangay clearance para ma-operate ang dito. Barangay clearance, pero kamusta na before pa man nag-issue ang barangay clearance ang pumuluyo da? Kaya naghatag sila allegedly Action Rex naghatag siya sa clearance after nga nahibaluan bala Action Rex nga may ara galiya pahanugot, especially ining ginatawag bala Action nga pagpahanugot may diri Action Rex. Sino naghatag panugot? Ang pumuluyo mismo sang sina nga purok. Sino nga pumuluyo da? We, the community, undersigned neighbors at this amoni Action Rex nga ara dariya sa ginpadalata. Ini mong neighbors consent ini Action Rex, no? Para makitaan mo man ini neighbors consent masubra napulo o kung malapit sa biyente ka mga pumuluyo ang naghahatag. 20 ilang ka pumuluyo da pilang popular ang pumuluyo sang Torrecampo da? Man na pumuluyo Action Rex. Dapat majority na sang pumuluyo dang ginkuhaan nila sang signature daw kung ano man dang ila sining pamagi da para
mangin legal ang ila operations da. Maning gina-question gani ni isang mga pumuluyo dire ang nakapasugod Di sila. kay kung maghatag perma lang certification ng 20 ka tawo kung 15 ka tawo okay na daw yung tanan do hindi man naamo siguro na. Ni Aksyon Rex ang ginpakita man na kagina sang ZTE and amo ni ang pila ka mga Kagang mga tawo na da nga dokumento. nagpilerma nag-star na da. Amo na Aksyon na Rex, amo na mga question sa karon. Pero that is why tunod diri kay Kapitan na Malayang in terms sa right of way, iya pa ni pag-ausisaon man sa purok president, no? At the same time, ang Paano ng purok president gaway gani kapakita sa kausa sa mga pumuluyo iya da? gani Dapat paimunong sa banga da para nga mahibaluan niya kung anong ginahimo na da nga daw naghatag na sila sang go signal na. correct Aksyon na Rex. Ari ang pahayag sa Batman ni punong Barangay Jun Malayang. Mali mo ni gani nga nagpatawag kita no na meeting upod sa mga pumuluyo nagsang dito mismo mga residents dito para mabalaan ta kung ano tang ila problema. So nabatyan naman ang problema nila tungod sa right of way nga ang dito nakaagi no nga wise sila kuno kabalo. So ang makasabat sila ang homeowners na gitna siguro no regarding na i-claim kwenta sa homeowner kung nga na tabuhin na. So ang regarding sa amon sa barangay no kahit kami hindi man kami maghatag clearance kung ang dito ay sang ginpakita sa amon nga mga dokumento. So ang mga amon requirements ang matutusan na tabo no kapag dito sa barangay hall dugay na amon nga ano nga daw ano ba diskusyon kay siling kasi masabot ng mga tao tingiti katampo tao sa palibot kung nga napakita siya sang consent sang pumulis sa palibot nga permato. So amo na kung natisway sang uli nga na-convince man kami nga mahatag ng clearance tungod kay dispermato sang pumuluyo. Aksyon na amo ning isa sa mga bagay ang pagpakita Pero ng pilagid bala ka pumuluyo ang ginahambal ni Kapitan da. kung lantaon ta sa neighbors consent Aksyon na Rex dito nabot 20 mga 19 lang gusto. Kung bisan pa mag-20 na out of pila ka mga residente da sa amo nga lugar amo ginagin consider ni Kapitan. Kay ini dokumento nga ginpakita sang ZTE. Bisan pa na nga dokumento nagagunway na majority sang pumuluyo da nga magsali man taga-attender na iya sang dito. Pila na daw? Doon? Di, pila ka posting kinanglanon, apat na da? Oo, cornerstone mo. Kailangan yan. Para dito yan. Maganda ang construction natin dito. Oo, dito. Ang iban gani, daway ba nakapasar gani na dang iban sa pagro buho-buho nila sang hindi man ila dota. Oo. Kita mo lang itong nagliligad itong ginpang-cover tadi sa syudad man sa Bacolod, way man itong pasar ganito. Kanto antol gani naton to, dumduwa mo to yung mansilingan. Ito ko pasar. Dako man to tani nga project o galing kasi to ka connection drug sinugin. Ang natingalahan ko lang mga barangay officials nga nagpabor-pabor ni sila, dapat wala sa mapiktuhan dra nga pumuluyo da. Magdepende man ni Aksyon na Rex, no? Iya na sang syudad ti kayo pa si requirements man, no? Requirements ang nga magreklamo? Para sa ubo makapatindog sila, no? Hindi man pwede kung may complaint. Ate, anong ambal siyang pumuluyo da? Mano sila? Ate, amo tong reklamo nila, question nila nga gasulod na sila diri gubaw ni amon dalan di. Kita mo sa pictures ginbutang ta Aksyon Rex pa lapod siya sa dalan ba. Imo yang siling gubaw daw hindi ko daw magbalik ko mo. Siling ko ate wait tamay mo ni kunti guba na ni kang aton siniyang medyas no may way man ang kaso ya si mo ya bisa magtiniil way man ang problema ya. Ang importante da ang kausa sang pumuluyo da maatipanan mo bla. Karon tinanong hambal sa mga pumuluyo padayon na dang construction. Amo nang gagid question nila sa karon pero way man amo ni ang ginadauman nila ya nga mauntat ini nga construction Aksyon na Rex kagya sa kung barikadahan nilang mga equipment da kag mga materials nga ginapasulod daw pwede man na sa gyapon ipakita nila da kung di nila dang gusto nila pagyon da.
gali, no? Pwede gali na action. Pwede ba rin kanahan sa pumuluyo? Da kung Pwede na. magpulo lang or 20 para da ka pumuluyo nagperma. Lang taon tabi kay majority kami de. Oo, kagadarayan, di kasulod. Kaya Oo. katama sila katulugon. Tino ara naman sa sulod ang ano to, mixer to. Para ang mixer action na Rex, kung gabi ang operation, at hindi gid katulog kay kabalo ka naman daan ang makina sina perti kagahod. Luwas sina sa magahod, ginanglan gid na iyang ilubong mo. Ang construction na da, mo na dang pinakama, ay sus, inugpahuway mo yan, lain pagigurong tupad na da mga balay da. Ginisip na to kagina sa isa ka street palang daan, gamay nga street abe. Bao, hindi niya magdubo na pulo mga tao to. Sana? Hindi magdubo sa napulo ka mga panimalay ang mapektuhan sa gahod pagid lamang. Di ang dason sina nga mga kalye pagit. Ay ara pagid nga isa pagid ka kalye action. Di ka nagkasulod na yan sa sulod na sang subdivision ng kita ko ding equipment nila, oh? Nasa sang ara sa sulod sa subdivision gin butang. Pero ang ara sa sulod sang kuanaw, sang subdivision now. Dara gani mo nang gina-question. Sino nagpasulod sina? Isa pa na sa mga gina-question, sino nagpasulod dara? Basi may go signal man na sa ang mga officers ang homeowners na araman kay na? Wala man ang presidente nila si Artemio Palamaria. Why man to Pala ano? Palamaria. Abi ko pala manog. Pala Maria, sino pa Palamaria, kita? siya ang presidente sa Homeowners Association. Tiluwas sa presidente, tong vice president, ang ibang pa, araman? Wala man action Rex, ang mga miyembro lang sa homeowners ang arada. Atong wala mga nagreklamo, opisyal? itong mga opisyal. At sila kung magpasulod na daw sang equipment eh. Kay kung hindi sila gusto da, pagsulod mo pa lang daan, matingalan da mga tao mo nga may equipment na di. Correct. Amo na nga gina-question man gani kagina action na Rex ang pila ka mga pumuno, especially ni Mr. Orendain bala. Isa lang nang alagyan now. Isa lang ang pinaka main road action Rex, isa lang gid wala na Ining iban. may mga tubig ni nga dalan sa diniya dampiya. Dara na ya amo nang nagkalaguba man nga dalan pakadto na dito sa cell site. Balisugpon Sugpo sang na main. siya. Oo, sugpo na sang main. Di kundi gubagid tanan na dang plangabuyan sang tawo da. Makon mo na iya nga baha padaan kapit pagad nagaulan action Rex ati baha gid. Ang kapitan sang kabugyan na gano? Si Kapitan naman niya pag-example nagpatawag siya meeting sa pila ka mga pumuluyo, especially kagina although ginapangita niya mangani ang president kag ang Homeowners Association president, just so happen action Rex nga negative dito. Wala. Sino na dana ninyo ang homeowners president na kag ang iban nga opisyal nga wala da nagaugyon sa inyong kausa pangilisin nyo na da. Butang nyo sa buho da blas ang ginkutkot sang kompanya na. Oo, isa pa na gani sa pamangkot nila, hindi ko masabat mo. Sili niya, sir, kung ang presidente overstay na 2013 pa na, tasubong siya mangyapon, Kung overstaying pero majority sang homeowners nga conforming nga okay lang siya kay way man na sa layi yan na butang. Oo, at yan ay aksyon na Rex. Mga pamangkot nga hindi ko man masabat ang importante lang da maproteksyonan ang ila sining komunidad dira sa parte sa buho ngayon nga nagtambi sa balay ngayon na. Animan. So, para action Rex, mani ang mga pila ka mga reklamo sa pumuluyo dira sa area sa Kabug. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:21 nga tunora. Salamat gid Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa patrol, no? Sundon ta lang ning information ni kay iba gid kabudlay kon may mga mani kabudlay kung may mga tawo nga naga-disog sini baong kaluluoy ang ultimong tawo ya. Sa mga kaksyon ta Santon Plus Herbal Soap ana yang aton sini nga gamito.
Pagtuan tanay si Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center ni may kang tanan sa ERB gindinayho ang petisyon batok sa pagsaylo sa voters registration ni anay Congressman Albi Benitez sa Bacolod. Kampos ang mga tagreklamo may pagahimoon nga legal remedy. Daring kaundan sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale? Action Rex nagwa na ang ginahulat sa publiko labi na sa kampo ng former 3rd District Congressman Albi Benitez ang utagin file nga petition sa iyang pagsaylo may nagapamalabag, nagapabatok sa pagsaylo sa iyang voters registration dito sa Barangay Mandalagan, Bacolod City. Subo Action Rex nagwa ng decision sa election registration board nga ginabasura or ginadeny. Ining petition Action Rex ang tatlo ka mga taga-reklamo nga nagapabatok sa registration ni Benitez but silingon ginaprubahan sa ERB Action Rex nga mangin voter si Benitez dira sa may barangay Mandalagan syudad sang Bacolod Action Rex. Subong ida mga aga sang nagwa ining report kag ining information from Comelec Action Rex kay sa atong sining pagkigangot dinadeliver kay ina ang mga resulta sa petition Action Rex kay according sa assistant ni election officer ni Katina Tino kanya Action Rex ginadeliver nila hining resulta sa petition nga kutob nga gin-file sa Comelec Office Action Rex. Ang ERB ang muna siya unanimous nga nag-approve sining resolution in favor sa kampo ni Benitez Action Rex nga butlingon si registered voter na siya sang syudad sang Bacolod. O galing sabayin din ni Attorney Marcos Vaflor ang legal counsel sa mga oppositor Action Rex. Ginpahayag din niya nga kay na wala pa niya nabaton ining resolution sang ERB Action Rex pero nagpahayag siya nga mayara pa sang legal remedy nga pwede timuon nga pamalabag sa gihapon sining pagsaylo sa voters registration ni Benitez nga from Victoria sa padulong diri sa may syudad sang Bacolod. Aring palayag sa kampo sa mga nagapamlabag kay Attorney Marcos Vaflor. I cannot comment as to that time because I have not yet received a copy of the decision. As of now, wala pa gidya? Wala pa. Okay. Advance information, attorney, wala man, no? Wala pa. Okay. Pero in case, attorney, since amo ni nagbuwa, may mga remedy pa na, no? Yes, we still have remedies with the court. Makatag a brief, attorney, kung anong possibly matabo. We can always file a petition for the exclusion of Mr. Benitez again, this time with the courts na. Oo. As soon as possible or ang pag-file? So far, I cannot comment to that yet because we have not received a copy of the decision. So once we have received it, then we will plan our next. Action Rex na batian ang legal counsel si Attorney Marcos Vaflor. Amo na siya sa bahin sang tatlo ka mga tagreklamo na sanday Jonah Abaw Action Rex Lakitman si Achadoro Abaw kag Hector Yula. Amo sa tatlo ka mga oppositors na nagapamalabag sa registration ni Benitez sa Bacolod bangod nagakling sila nga hindi residente sang Mountain View subdivision Barangay Mandalagan si Benitez. Wala gid namang dugay sa nagpagwa man sa official statement si Benitez Action Rex nga nagapiling nga ginarespeto kag nagapasalamat sila sa desisyon sang ERB kag nagapati tagtuman nga amnablan na kompleto ang mga requirements nga ila sa Action Rex nga ginsubmit antes sa mandiri ang pagsaylo Action Rex sang voters registration diri sa may syudad sang Bacolod. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang Aksyon Dale Salazar, una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Rally. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:27 ang aton oras, daligid lang sa mga kaaksyon kay rin na ang aton sining mother station ang DZRH Manila upo dito kay former senator kag karon congressman representing sa Taguig Pateros mga kaaksyon si Senator Alan Peter Cayetano. Andito na si Henry Uri kasama si former speaker Alan Peter Cayetano. Alice number 7, Henry Uri, please come in. Henry.
Deo, thank you. And good dating Department of Foreign Affairs Secretary, si dating House Speaker at dating Senator Alan Peter Cayetano. Isa na namang magandang umaga. Kumustahan tayo sa kanya. Of course, katatapos lamang ng SONA at ito kasing si Senator Alan Peter, sa Speaker, alam po naman natin na siya ho ang kasakasama ng Pangulo noong 2016. Sila yung bumuo ng tapang at malasakit. Ngayon, katatapos lamang ng SONA ng Pangulo, alamin natin kay Speaker kung ano ang kanyang masasabi doon sa nakalipas na SONA ng ating Presidente. Speaker, Mr. Senator, magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga, Henry, at of course kay Deo, sa lahat ng ating kababayan. Lalo po yung napakarami niyong taga-subaybay sa social media na nasa iba't ibang parte ng mundo. I hope all Filipinos are safe and we're praying talaga for the whole world, lalo dito sa Delta variant na ito. Thank you, sir. Iyon na nga po. Alam ko kayo rin virtually ay nanood at nakinig ng SONA at importante kasi ang inyong presensya pagkat you and the President, kayo ang nag-formulate ng tapang at malasakit, lahat ng mga campaign promises, kayong dalawa ang bumuo po nito. Ang huling SONA ito, ano ang inyong masasabi roon? May mga bagay ba kayong napag-usapan noong 2016 na hanggang ngayon kumbaga nakahangpa at kinakailangan pong maisakatuparan? Well, pasalamat talaga sa Diyos sa pagkakataon noong 2016 to think of these programs together and make these promises. Naalala ko pa, Henry, yung unang press con na pagkatapos niya manalo, at nandun ka nga, at yung mga tanong ng ating media kung paano to gagawin. So alam niyo po, totoo yung nasa Biblia at anuman maging religion natin na kung anong ating itatanim, yun din ang ating aanihin. So hindi mo naman po talaga may explain lahat sa SONA. So dun sa medyo napahaba na nga at napaka-komprehensibo, So I'll not comment on the good things kasi doon naman sa mga naniniwala, klaro naman po yung hirap at achievements ng administrasyon na to. But let me point out two things. Number one, yung sinabi ng Pangulo na kung sakaling magkaroon ng Delta variant surge, baka kailangan ng lockdown o mahigpit na mga measures. So dalawang sitwasyon. One, God forbid na magkaroon tayo ng surge like Indonesia or like India. Or number two, magkaroon ng surge. So kung hindi magkakaroon ng surge at magre-release tayo ng 10K sa bawat pamilya, under yung ekonomiya sa bawat sulok ng Pilipinas. Yung consumer spending ay napaka-importante, from sari-sari stores to tricycles, to yung palengke, to yung phone card ng mga bata na kailangan ng load sa pag-aaral sa kanilang phone o gadget, Ngayon, kung magkaroon naman ng surge at magkaroon ng lockdown, bakit nating hihintayin na gutom na sila, lalo pang magugutom, tapos mas mahirap pang iikot yung 10K kasi nga naka-lockdown ka na So, bakit natin hindi ibsan na yung paghihirap ng ating kababayan by giving them the 10K? Now, I would say na pag binigyan na natin ng 10,000 bawat pamilya ngayon, mas malakas ang tsansa na hindi lumaganap ang Delta variant dahil ang economics at yung buhay ay nakatali. The more economic secure ang tao, the more that they will stay home and the easier to follow health protocols. Pangalawa na gusto kong bigyan lang ng diin na Deo at Henry, nakita nyo po at totoo naman na binigyan ng importansya ng ating Pangulo yung infrastructure. While there were some lapses, may mga hindi natatapos, sa Taguig lang meron kaming isang connector road na 5 years na hindi pa rin maumpisa, hindi pa nila matapos yung plano, yung pagko-connect ng FTI sa C5 at saka sa C6. So, meron naman ganito. But by and large, nakita naman talaga natin yung build. Ang nakikita ko lang, Henry at saka Deo, naka-focus po tayo kasi sa kita ng mata natin. So let's say tourism-related infrastructure o kaya let's say transportation-related infrastructure, seaports, airports, di ba? O kaya po yung mga infrastructure na pampabawas ng traffic or to get goods from let's say yung mga train, Pero ang hindi natin nakikita yung digital infrastructure.
At medyo yun ang hindi nabanggit. So nakita natin itong pandemic worldwide, hindi lang sa atin. Whether you talk about telemedicine, whether you talk about electronic learning, whether you talk about e-commerce, di ba, na selling and buying to the internet, napaka-importante na may wifi ka. Yun yung highway. So unlike the physical highway, nakitang-kita mo pag binibuild, hassle man na traffic, natutuwa kang may binibuild. Yung digital infrastructure hindi nakikita. So that's what I'd like na in the next 11 months, medyo tutukan talaga ng gobyerno na maayos yung digital highway natin. Because without that, para tayong panahon ng mga kotse na ang mga kalye natin ay pangkaritela pa. Diba? So gumaganda kalye, tulay, airport, seaport natin. Pero ang layo pa ng ating digital infrastructure. Alright, nabanggit nyo na po yung tatahakin na 11 months ng present administration. So aside from doon sa digital highways, ano pa, yun hong sa tingin ninyo kinakailangang mapagtuunan ng pansin and part of the promises na rin? Well, Henry, di ba, life is a journey So isang paglalakbay. So sa isang journey, meron pong problemang nasa mukha mo na kaagad, short term, na pwede kang mapatid o madapa. May mga problema naman na long term, meaning tama ba direction mo, baka naliligaw pa na, di ba? So in the short term, yung kabuhayan talaga ng tao, kasi anin ang damo kung patay na kabayo, di ba? So kung doble, triple na ang nakangailangan ng 4-piece, after the recovery, kailangan mo ng 300 billion kasi 100 billion ngayon yung 4-piece. Tapos nagtumigil na sa pag-aaral yung mga anak, yung iba napunta na sa krimen, sa droga, mas dumami ang teenage pregnancy, mas marami ang illiteracy, mas maraming hindi nagkaroon ng trabaho dahil sa limitasyon sa pag-aaral. So it's better to solve the problems now by doing different programs including 10K na kung saan mapapalaki po yung kita ng ating mga kababayan. Okay? And we've seen it sa Taguig, mga simple projects sa kabuhayan has become very effective during this pandemic. Sa long term naman, alam naman natin pagdating ng susunod na Pangulo, meron siyang i-adapt, meron din siya itatapon sa mga programa nung past. Pero nakita po natin ng panahon ng pag-take over ni President Duterte, yung mga hindi na plano na project, it took 2 years, 3 years. Kung makikita nyo po, isang disappointment to. Hanggang ngayon, walang desisyon kung anong gagawin natin sa NAIA. Don't get me wrong, I love DOTR, I love Sectugade. Napakaraming ginawa. I don't think there's any comparison compared sa past, whether it's the subway, it's yung mga train and airport. But for whatever reason, it taking 5 years at walang desisyon sa NAIA. So a 5-year plan agreed upon by different presidentiables will give us the head start that we really need. Diba? Mapagsasang-ayunan natin. So between the 10K and short term and the long term, marami po tayong malalagay dyan. Katulad ng digital infrastructure, katulad ng ano ba future ng OFWs natin. Kasi the more we support, let's say, creative industry sa ating bansa, the less na mag-OFW. Kasi sa creative industry, pwedeng nasa bahay ka lang pero ang sweldo mo 40,000, 100,000. Samantalang kung halimbawa nurse ka dito, if you're making 20 to 40,000 here, pero o-operang ka ng 3 to 5,000 dollars, ang layo. So talagang mag-abroad ka. So may mga ilang industriya na pag tintukan natin dito, ay pwede talaga mag-benefit ang mga Pilipino. Apo. Speaker, Senator, yung sa NAIA lang para lang siguro malinawan din yung ating mga kababayan. Ano yung isang dapat na inaksyonan o dinesisyonan sa NAIA na binabanggit ninyo na hindi pa na bigyan ng pansin? Wala pang decision until now whether isasara ng NAIA at ililipat sa Clark at sa Bulacan kung itutuloy ang Yangli o wala pa ring decision na we need it for the next 10 or 20 years so mag-build ng bagong terminal. So yun ang example na binibigay ko na hindi madaling magdesisyon sa ganito. Pero if all the presidentiables agree with the present DOTR, for example, na in 10 years isasara ang NAIA, kalahati niyan gawin natin Central Park, kalahati niyan ibenta natin, suddenly may 1 trillion pesos tayo. Kung may 1 trillion pesos ka, utangin na natin ngayon at gamitin na natin sa mga proyekto na tutubo o tubong lugaw over the long term, di ba? So that's what I meant
Henry, na may mga desisyon na agad-agad, ngayon na, like yung 10K, may mga desisyon naman that we have to make together but will ensure better services in the future. Okay, yung 10K, anong estado na ho nito, Mr. Senator? So nasa Senado na, kasama to sa Bayanihan 3, and I'm hoping the senators will see na almost all of our people prefer 10K per family rather than 1K per person. And almost everyone is saying it's good for the economy, it will prevent hunger, and it will keep our people afloat. Ibig sabihin po, hindi lang to pantawid, pang-ahon to. So sabi ko nga po sa last press con, sana wag ng 10,000 pag-asa lang. Sana po magkaroon tayo ng 10,000 piso, 10,000 pag-asa, at hindi po sana parating 10,000 dahilan or 10,000 excuses. And of course, the Bayanihan 3, Mrs. Senator, ano bang estado na nito sa Kongreso? So nasa Senate po, then sa BICAM na po magkakadesisyon yan. But we're also waiting for the 2022 budget. You already have 100 billion for 4Ps, ha? So yung mga nakakatanggap ng 4Ps, they'll get much more than 10,000 next year, kasi a few thousand every month. So by adding 100 to 150 billion, which is basically what, 2%, 2.5% of the whole budget, mabibigyan ang halos lahat ng pamilyang Pilipino, no? I mean, lahat ng dapat bigyan. Hindi naman yung mga todo yaman, hindi naman nila kailangan. In fact, ibibigay pa nga nila yan sa mga kakilala nilang nangangailangan. Alright. Senator, thank you so much again for the short stint of our kwentuhan. Sana pagka isang araw may God bless you at maraming salamat. At salamat sa inyong pagre-report talaga. Malaking bagay ang tamang impormasyon sa panahon ng krisis at pandemya. God bless you. Thank you so much. Deo, si dating DFA Secretary, dating House Speaker, dating Senator Alan Peter Cayetano. Maraming salamat, Deo. Back to you. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:40 ng aton oras. Sige, sa iduan tanang balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Si Aksyon na Marlon Hinovia ini may kangtanan sa Negros Occidental naka-record sang isa ka simanang sunod-sunod nga pagnubo sang aktibong kaso sang COVID-19. Kag masubo-subo nga balita ho kay liwat siya nga nagpositibo sa COVID-19 si PIMT Commander Dr. Zipard Kailian. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex ang balita dari sa may Kapitolyo Provincial. May good news pero bas na Aksyon Rex ang bad news. Unahon tayo ang good news, parang at least may arasang kusog-kusog ka ang mapatian nga ito sa mga ka-aksyon na binig na mga nagrense. Tungod sobra aksyon rex sa Kismana, sobra 7 ka adlaw nga sunod-sunod ang pagnubo sang kadamuon sa mga aktibo nga kaso sang COVID-19 dali sa Negros Occidental. Umpisa ang pagganubo Hulyo 21, no? Hulyo 21, tub-tub isang Hulyo 21, 1,613. Sige-sige ang pagnubo niya, tub-tub kahapon, Hulyo 27, arin na lamang Aksyon Rex sa 1,349. Kag nag-jutay man ang patay, kabantik kahapon ang patay, isa lamang ang na-record. Suno kayo Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, nagnubo man ang occupancy rate kag nagmatamat man jutay ang mga pasyente subong sa nagalain-lain nga mga district hospital. Muning ginalauman nga kabay magsigi-sigi ni tub-tub nga malabot Aksyon Rex ang figures nga nubo sa 1,000 para kay Diaz, kung tani, wala man Aksyon Rex ang rason mo nga ipaydalom ang Negros Occidental sa Modified General Community Quarantine kung MGCQ, pero hambalya okay na lang parang at least mag-uniform man, magpareho man sa quarantine status sang syudad sang Bacolod. Yari si Attorney Diaz.
Sa akon niya, ay mga ani rason nga nag-MGCQ ang Negros mo. Kaya nga aton cases, naglapaw patagani 2-4. Subong ya, nanalanta sa mga 1,000 plus. Naganubo ang cases ka, dapat dugay na tayo nag-MGCQ. But I think because of Bacolod's case, gina-uniform sa national government ang aton classification on quarantine, okay lang sa aton. Again, it's better to err on the side of caution than to be careless, no? Especially with this virus. O kapon ko madaruban, umpisahan man implementar ang bag-ong sistema sa health kag emergency services dari sa Negros Occidental. Pagasalig si Diaz nga isa ini sang makabulig sang dako para nga at least malabot nato ng handom nga herd immunity kag mapaganaga ng kaso sa COVID-19 sa Bugos nga probinsya. Sa bad news, why choice action Rex kaya mo gining masami kinasulay ni ni Provincial Incident Management Team Commander kag Provincial Disaster Management Team Head dua action Rex ang ginayatan nga posisyon ni Dr. C. Farger Hart na kailian mo. Hindi balikawan nga exposed siya sa masami sa COVID-19. Nagligad nga Biyernes, naglain ni Aksyon Rex pamatiyag ni kailian. Ilanat siya kag daw nadulaan nagsunorek siya sang panaborga kabantanan nga sang lunes lang niho pa-swab siya kag insigida nagawang resulta nga positibo siya sa COVID-19. Ikaduwa na ni nga nagpositive siya sa COVID-19 kay kun maduduman nagligad nga bulan sang Marso nagpositive man ini sa Aksyon Rex. Pero sa pagpositive ya, amo patutani nga adlaw man, no? Pagwa sang resulta March 25 sang gabi, sang March 26 kun tani schedule yan na nga magpabakuna first dose sang AstraZeneca. Why ito man yun nagsunrex kay imbes nga magkadto siya sa vaccination site, vaccination center, pa-isolate ini sa Aksyon Rex. Pagkatapos nga nag-ayos siya, nakapabakuna, nagidman siya first dose ang AstraZeneca. First dose pa lang, way pasasang second dose Aksyon Rex. So, Monday, nag-positive siya sa COVID-19, subong naka-quarantine siya sa Mambukal Resort sa Banwasang Murcia. Ang mga naka-close contact natin, siyempre, miyembro sa pamilya, in swab man Aksyon Rex, pero good news nga nag-negative tanan. Mga naka-close contact yaman sa talatapan niya sa PDMPD hambal ni Kaelian, iban gin swab, ang iban inog swab pa man, may baluan ko nano ang resulta. Hindi lang may Aksyon Rex kay nagligad nga sang pag-positive ya una, asymptomatic to siya mo. Why siya sang minano nga sintomas ang COVID-19 nga ginbatyag, subong sa ikaduwaya nga nagpositive siya, symptomatic sa Aksyon Rex, no? Doon di mayong pamatsyag ya. Pero subong sa ato sa nga interview subong nga udto, kinahambal ya nga matamat naman nga nagbalik sa okay ang iya sari nga pamatyagan. Yari si Dr. Kailian. Nagpasok ko dahil sa one day. Naswag ng pamilya ko. Nag-tip sila. Bigla ko nakaklo ko bisang daw. Ano ba siya may dahalan ba na? Sakta nagalakat. So ano ko to pagbansat ko. Okay naman po. Muna naman nalikiti. Wala ko pagkabalik ang face ko. Mga balita, karon lang sa hapon nagsudirex ko antas ang reaksyon sa Gobernador Bong Lacson kay report ka na baton ta mayara siya sa ngintambungan nga importante dara sa may Northern Negros kay sa man ka aktibidad. Reaksyon niya sa sining pag-dinaya, no? Sang petition against sa kay Provincial Consultant Albi Benitez angot sa pagsaylo sang rehistrasyon. Ang ka-aksyon nyo, kikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hervoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Marlon Hervoya. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Ulay hununtanay si Aksyon Art Tayhupon Vehicle Registration sang mga plakang nagatapos sa 6 and 7 extended sa bulan sang Agosto kag Setyembre. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Art Tayhupon
Aksyon Art. Nagapalawag na ng LTO sa mga wala pa nagka-process kag tiayman basi kung nagalaom na mayara na sang barayaman silang penalidad nagapabilin gihapon nga extended ang inyo sining vehicle registration ang may mga numero naratunan sa June and July na pwede pa kamo magkaparehistro extended din bangod ti ang ginhatag diri sang LTO or Land Transportation Office another 1 month sa inyo agod nga mag process meaning di ko nang imo sining vehicle registration malaps na kung ma-expand sining July hasta August para sige mo lang imo sining pag-process no kag bisan ng June until August nagtuloy ginatag diri sa inyo to process dira sa LTO. Tisiling ni Sir Rio Bentampo sa LTO, isa ini ka approach man kung ginahimo sa gobyerno bilang pag-intindi kag pag-hatag konsiderasyon sa mga pag-iya sa salakyan kapin pagid sa tiempo sa pandemic man may kabudlayan sa pagtipon sa inugbayad kag tingiban apektado man ng ila sini nga financial situation. Nari si Rio Bentampo ang pagpamuno sa LTO. Motor vehicle with plate ending 6, no? Ang scheduled extension nga, extension sa registration is until August 31, no? 2021. Tagang motor vehicle ending 7 extended until September 30, 2021. Bali, ang once i-process nila, wala na siyang penalidad, no? Wala siyang penalty nga impose ang LTO pati sa ila registration, renewal registration. Pero sa balayag ni LTO Head sa Bacolod District Office, Rio Bentampo. Ang ka-aksyon nyo, aksyon at tayo na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat gid Aksyon Art. Tayhopon balita gikan sa special assignments sining ni Sir Gary Amerela mayogo may payroll guro ang opisyalis sir. Sige, salamat gid sir. Sa kay Sir Gary Amerela. Mighty si anay, no? Kulang pala sa ang imo sining awas ang vitamin C kinahanglan mo lang mag Mighty C alkaline base. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwaran nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas.
Gani ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank. Ayos, may lang ang pagpamati kay Joe Dwayne Blood, Portino. Sa kay Joe Dwayne Blood. Thank you, Gid. Thank you. Richard Daid Pachico, Donald Cabasag sa La Carlota. May lang ang pagpamati. Jerel Gadudo and Humalumina kay Mary Joy Camero. No? Sa konta ni kadamo pa. Ni Misha Roques dira sa Tangob. Thank you, Gid. Mary Ann Saludares dira sa Pontevedra kag Saludares family. No? Mary Jane Saludares. No? Thank you so much, Gid. Niel Brian Balues, Almera Lima Lasarte. Happy birthday lang gali sa brother yang si Christian Gomez Balues dira sa Barangay Karadyoan, Himamaylan. Thank you so much, Niel Brian Balues. No? Ayos. Lisa Monte Castro Narciso, salamat, Gid. Melchor Baroca Rumbines kay Sir Ronnie Mananghaya. Jocelyn, thank you so much, Gid. No? Andy Saludares, may lang pagpamati, Andy Saludares. No? And Rochelle Polencio Susana, may lang pag-monitor kag pamilya Susana sa Barangay Malingin sa Bago City. Lita Orindain, watching. Thanks, Mr. Alvin. Lita Orindain. No? Thank you so much, Gid. Ariel Kabatak sa La Carlota. Rofino Era Gabino, dira sa Handumanan. Jocelyn Kalamaan. Pelton Lipora sa Pasay City. Leonela Tarrosan, dira sa Kagatoslao, San Sebastian. No? Gian Resisyo, Barrio Garay sa Pandanon DSB. Thank you, Gid. Kag Chris Kerry Paul Javier Tanatan. Thank you, Gid. No? Sige. Sakay Jarabi Chel, pamilya sa DSB Bornia family, especially sa akon amay sa kay Papa Polde. Halin sa kay Jarabi Chel, kay Paul Spat, Amado Ladua Jr. No? Thank you so much, Amado Ladua Jr. Thank you, Gid. Gian Resisio, Diding Alohamento, Mox Espanyola, kay Torres Alex, may lang pagpamati dira sa Purok Laurel, Mansilingan. Thank you so much, Sir Torres Alex. Tamiyaw lang si Maymay Torres sa iti-tape ga monitor. Alin sa kay Alex Torres. No? Thank you, Gid. Kagawa din Bongjo Campo, Idilaos, kag Nanay Isabel, may lang pagpamati. Nolinda Auditor Lapo Sagere, mayo, Gid, nga pagpamati. No? Shakel Taraka Muhammad, may lang pagpamati sa Senda Buena, Esperanza, Cadiz City. Gatamiyo lang kay Nunoy Arnold, apo ni Sidad Kagjano dira sa una. Shakel Tarak Muhammad. Jose Eduardo Dilobio, may lang pagpamati. No? Jose Eduardo Dilobio. Ayos. Huwag ng iban. Nagkala panas na. No? Katuan ta diyan ay sa dalo mo kung mayari pa diyo. Sa kay Rodora Syoko, Jan Resisyo, Lance na Serex. Ganun. Dad Saberia, thank you so much, Gid, from Barangay Sumag. Salamat, Gid, Dad Saberia. No? Ayos. Sige. Ang iban sini, pasensya, Gid, kay wait malabutan na. Pasensya, Gid, ang iban sini nga mga ka-aksyon ta. Ayos. Kay Vanessa Mayo, pasyaw. Si Vanessa Mayo, manugtulog na. Sige, Vane. Thank you so much, Gid, Vane. No? Have a sleep
tonight. Tonight dito sa Ilagali. Tonight na diri sa aton today. Ayos, thank you so much Vanessa and Mayo, no? Thank you so much. Gidali gilang mga kaaksyon, standby anay. Manong balik kita sa dili gilamang madugay. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano ang kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon
Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsag anong kahintangan. Responsable
nga morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawin Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 11 na nga tonora sing agawon taneng balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Kag balita ni Aksyon Alvin Graba, si Aksyon Roger Gote, Marapas Linya. Ini may kang tanan sa 170,000 nga balor sang shabu na recover sa Bacolod City Police Office. Drug Enforcement Unit ning naka-recover ho. Sabay bust operation sa barangay 40. Yaring countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Oh yes, Aksyon Rex Cantong, I was surprised, no? Daway na tsansa mo. Sige lang. Sige lang, birahon ta niya. Gina-prepare na sila nga hapon na posibleng pasaka na ang kaso nga paglalapas ng Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Batok sining persona nga natakpan sa bypass operation sa City Drug Enforcement Unit o kung CDU sa panguna ni Police Lieutenant Edward Bolivar. Ang kaso nga ipasaka karon sa hapon nag-sentro ini sa kay Erwin Toledo alias Nonoy nga munisa ang subject sa bypass operation sa CDU nga ginakabig street level individual nga pumuluyo ini sa Purok Amilis 1, Barangay 40, Aksyon Rex. Sunod sa kay Police Lieutenant Edward Bolivar ang tagapamuno sa CDU nga mga isa man kabulat ang ila sining
gin patigay ko surveillance antes madakpan ining subject kag ilan na natumbok kundiin ginakuha ni Toledo ang iya sining pagbaligya sang sabot diri sa mga syudad sa Bacolod nga mokaron ang subject sa follow-up operation sang CDEO. Yari ang palayag sang hepe sa CDEO nga si Police Lieutenant Bolivar sa interview sa Aksyon Radio. I did successful operation sa Barangay 40, Purok Almais 1. Dito sa may lapit sa may Libertad. So, we're able to arrest ditong si Erwin Toledo, 36 years old, na confiscate siya yung position sa during the bypass, yung mark money, and then 7 pieces of itself transparent sachet at siyang .4 yung quantity ng nakuha namin is more or less 25 grams, mga worth 170,000 LSI yung kategory niya. Gina-monitor namin siya 1 month before the actual bypass and we found out na damo siya nakuha ng mga items dyan. Not only dyan sa area kundi sa iba-iba ding area dyan nakuha siya. So that's to give us the reason nga mag-conduct na kami sang bypass. Confirm lang namon if the information is true and then we found out na the information is true. So, ginpokosa na namon siya. And amo na nga we're able to arrest him. Aksyon Rex, si Police Lieutenant Edward Bolivar ang nagapamuno sa Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Magbanal report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Eric Magbanwa. Isunod ta gilayon si Aksyon Alvin Graba may angot sa masobra 70 ka mga sa angot sa drug poster kag wanted sang kasuguan na arestado sa syudad sang Himamaylan nakuhaan pa sang droga ho. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, wala na nakapalagyo pa ining top or most wanted person sa Kabangkalan City PNP kagasubungan top 4 priority drug personalities ang Kabangkalan City Police Station after nga nadakpan kagabi sa barangay Gisan sa syudad sang Himamaylan. Sunod diri kay Police Lieutenant Margallo iring subject nga si Joy Jen Utana 28 anyos ang naaktuhan sang mga kapulisan nga ara mismo naka-check-in sa isa ka lodging house nakuhaan pa aksyon na Rex sang drug o kuno illegal nga droga kag drug paraphernalia. Now sunod diri kay Margallo nga ining sa operation o tanted sang kasuguan ang kinserbihan man sang sining sang warrant of arrest sa kaso nga violation sang RA 9165 kag ang warrant of arrest ang gin-issue ni Judge Rodney Magbanwa. Ari ang pahayag ni Lieutenant Margallo. Joint efforts ang duwa ka station nakpaning top 4 wanted nila sa drug priority target list sa Kabangkalan City. Paano ninyo nabigbo ni siya, sir? May information from a confidential asset nga ining suspect makadto sa amon area sa may isa ka lodging house. May confidential asset nagatagin po man sa tropa. Agamo ni nga kasa ang tropa sang joint operation. Sa ila na hibaluan nga ining suspect may pending warrant of arrest ni siya. Ni sa pahayag ni Lieutenant Margallo. Report tagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Alvin Graba. Ulay hunontang balita ni Aksyon na Roger Gotib may kang tanan sa sining amay sang 12 anyos nga bata nga ginmolestyan sang isa ka miyembro sang puliso nga na destino sa Highway Patrol Group. Amo karon ang nagapaninguha nga ma-file ang kaso nga rape batok sa nasambit nga suspect. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Roger Gotib, Jer. Yes, Action Rex, ginadala na sa bayad sang City Hall Building 1 lukod sa Old City Hall na pamtang ang Fiscal Office sa Siyudad sa Cadiz sining pulis nga
ginakabig sang Highway Patrol Group diri sa may sining syudad matapos nga inisya na akusahan nga kaso nga pagpangrape o paghimulo sa iya sining nga manak. Ang mismo amay sang sining bata amo ang nagapalikasog sa karon nga mapasaka agad ang kaso. Kagamo mismo nga aga pa nagpadulong man sa Women's and Children Protection Desk agad nga mag-signify dito nga siya mismo amo ang hatagin sa iya sining statement kag tinguha nga ini ipasaka agad ang kaso kag ma-inquisa ang ining 47 anyos nga membro sang Highway Patrol Group. Sa subong na tigayo na nga mapasaka agad ang kaso batok sini sa suspect kag ang nakita naton kay na sa blatter entry nga ang iya sini nga M16 Armalite rifle ang iya man nga caliber 9mm pistol ang na-turnover naman sa iya sini nga model unit sa mga iya sini nga opisyal sa probinsya. So magapabili ni siya sa gyapon nga mangin gusto diri sa bahin sa Cadiz City PNP samtang nagapadayon ang kaso Aksyon Rex. Ang mata kay nagipa-check up naman liwat sa doktor bangod suno sa report nga may ara pagitman nga kinanglanon sa iya sining nga check up sa sining nga panghitabo. So report gikan diri sa may syudad sa Cadiz una sa Balita ora sa Aksyon. Diri sa Aksyon Roger Gutim report sa Bacolod. Aksyon Radio. Thank you. Salamat gid Aksyon Roger Gutim balita gikan sa syudad sang Cadiz. Ari na nga to sining counterpart sa Aksyon Radio Iloilo si Aksyon Mario Hilonggo sa nabilin nga mga ginutlo ho. Bao kapigado gid. Welcome Iloilo may ngapon Aksyon Mar. Plug iron, may drop, may kuan pa siya, commercial pa siya. Sige daw na lang alang man siya, no? Sige sa mga ka-aksyon ta, life extension na vitamin D3 anay ho. Sa mga nagasuporta sa mga katulanan, kag ang immune system ta, ginapabakod yaman sini. Dito sa Aksyon Radio Iloilo. Welcome Iloilo, may hapon Aksyon Mar. Mayong hapon na Aksyon Rex, bugas-bugas kapadabi pag-ulan eh. Kaya rin sa amon, sa Iloilo, medyo masako kami subong day kaya nga nagalistahanay na bay sa subong sa mga kabaranggayan sa amon day kay manghatag ang DSWD sang kasasistans sa 1,000 ka pesos hasta sa 4,000 pesos. Kay aray kami sa idalom sang isikyo ti sako sa mga barangay official sa Monde sa syudad sa probinsya kay nagahingagaw para nga ma-download ng pondo sa nga kasasistan sa Abdol. Ati mayo manadol mayo man ang information ng kung nag-download na kinanglan matagan gid ang kutob nga nagakinahanglan sang ayuda gikan sa aton sining gobyerno. Diri sa amon subong gadol gin basura na sang Commission on Election Board, no? Diri sa syudad sang Bacolod ang petition sang tatlo ka mga pumuluyo sang syudad sang Bacolod bato kay anay Congressman Albi Benitez parte sa iya residensya di nagpabor sa anay kongresista dol ti may dason pa man kuno may legal remedy man nga pagahimuon ang kampo sa mga tagreklamo dol. Amat-amat ya lapuyot ang politika dyan sa Bacolod, no? Kaysa nagligat to, amo na ang reklamo, nagligat to nga may mga ginapanghakot ko, no? Halin sa
lugar ni Benitez sa Cantong Bacolod. Kano dira siya mapadalagan sa pagka-mayor, Abdol? Amo man ang aligasyon, pero te aligasyon man lang ginbasura man to gani itong petisyon nagligad nga nagparehestro kuno hindi taga Bacolod. Pinagsintas na mulalungan taga Bacolod man galia. Aligasyon man lang na dol, sige-sige man ang rehistrasyon sang Commission on Election kag base sa ila sining nakuha nga data kag ginapresentar man nga data baladol ti wala man kuno problema. May mga ginapang hikutar pang Comelec subong parte sa mga nagaparehistro dol. Amo nang sitwasyon diri sa amon pero may katapo diri sang HPG ho ginaligar nga naghimulos kuno sa manakya sini nga daw pinato ka tuig to. Tigin pa sakaan sa kaso dol ara sa subong sa custody sang Cadiz City PNP ining Highway Patrol Group dol. Basta mga kaso sa mga raid gani ni Abdol, medyo kung kaisa mabulubudlay man kay ang gakatabo abi ni between man lang sa nagreklamo kag sa tagreklamo Abdol mo ti mabulubudlay ni ti ano ang status bong ang ano ni may waran to bakit na Abdol? Way padol kay ginpasaka pa kainang kaso pero tigindakop ni siya kagabi sang mga kapulisan to sa syudad sang Cadiz so kag yara sa subong panimuro na sa selda sang Cadiz City PNP ining organic member sang Highway Patrol Group dol. Wow, una mo active pagaling miyembro sang Highway Patrol Group dol. Active pa daw Police Senior Staff Sergeant lang rangko sinidol. Pero depende pa ni siguro kay gapaninguha man ang Highway Patrol Group nga mahatagan sa nagakaigo sining abogado para magdepensa sa kaugalingon pero ang amay sang bata daw nagbulagay ni Slabla mo. Tapos daw ang ining Highway Patrol Group dira na naga-star sa Balayman sang Iloy man ho kay daw ambot ko na nung relasyon nila ni basta tiara sa subong sa Cadiz City PNP dol. Ate tugyan ta na sa aton nga mga katapo sa kapulisan na Abdola. Diri sa amon man sa Iloilo bante grabe ang bubo sa ulan sa monde sa halin kagabi. Hasta kay nasang kagahon, hasta kay nasang aga, may mga parte kami din sa syudad nga baha. Ang mga mayor nga dalano namon de ginbaha ti ang rason sa taga City Engineers Office nga nag-gulpi baha bangod number 1 bangod sa terrible ka damol sang ulan ang volume bala sang tubig ulan. Ikaduha ang rason bangod sa drainage system ti barado damo sang higko ang mga higko ni mga plastic mga sanga-sang kahoy mga bato balas amo ni ang mga lutak na nga daw ay madiklag siguro bla kagati pagkatapos ang amon nga drainage system ano nga ti drainage lang daw ay man sistema Abdol. Sos amo nang dapat tutukan da sang city engineers nyo kay gaulan-ulan na diri sa amon garo goom-goom lang pero wala gato pa ang ulan do nadlukan sa simo dol. Sa amon din may mga nagakalatumba yang poste mo sang more power kag poste sa telco si amon na di ang sitwasyon sa amon why man kita di sang weather disturbance sa dalala ni isang hangin habagat. Pero ang ulan di Abdol, daw wala ya buwas yan, grabe nga bubo mo. Nano man lang kung gatindog ka, palidon ka po mga paryos lawas mo yung ati daw medyo huluhanggot gawat, daw way gawat kansa nga mapalit kung agyan kahangin, Abdol. Why dol diri sa amon ya wala iya sang mga ginagmaya lawas mo kundi kadlagkuan niya ka. Ayo, gina-report ko lang dadol gali sa inyong Provincial Incident Management Team Commander namon diri si Dr. Zipard Kailian liwat sa nagpositibo sa COVID-19 pero tiga paayo-ayo na siya subong matapos nga nagpositibo nakaligad nga adlaw lang niho kag naglubo nagidmandol ang mga aktibong kaso sang COVID-19 diri sa probinsya sa inyo dayadol.
At yung mo man na sa mo na kay makita, mamonitor man na naton sa daily report. Kabalan mo, Abdol, sa mga taga Negros da, ang aton DOH ni daw more on numbers ni sila yung nagapagwa mo. Kaya amo man na kung naganubo sa inyo da kapon gani kung kita magsunod taas para gani bala sa inyo sa Bacolod ako ni compare di samon sa Iloilo mo, Abdol. Amo gani dol, pero matamat lang dol ganubo naman kag sige-sige ng injection subong di samo no sang vaccination bala dol ay kabudlay gaglinuto kon kaysa, pero ang duha ka mall namon di daw mabukas na siguro by next week or within sining semana. Depende pa doon ka nag-inspection itong inspection team mo sang syudad namon diri ho. Parang tidugangan instead 3 ka mall, may duha pa ka mall diri nga butangan man sang vaccination center dol. Dugangan bali 5 na luwas sa mga barangay namon di. Ate mo man di sa mo na mayo man gani kay daw nagadamo nagid man sang gina-download nga mga vaccines diri at aton sa Region 6 si samong gani di sa Iloilo do pila ni kabilog di sa aton Engineer Beman ang sa CPO nga vaccination site, University of San Agustin, ang sa Icon ano ba 3, ang sa din diri sa Ateneo mga apat ka bilog di sa amon SM Robinson no mga arako din sa amon nga sang vaccination site mga dira sa mga anom siguro Abdol. Damo sa inyo da mga universidad namon kag kolehiyo diri daw ay paka-move sila para sa syudad namon diri mga malls lang, 5 ka mga malls ang posible na mag-operate na fully by siguro buwas or kay last actually ang isa ka brand sang vaccination namon diri mo daw hasta lang buwas pizza 29 ang kwan bala ang GNJ Aksyon Mart Janssen ang iya sa abi 1 dose lang na iya amo nang daw ginamar sang iban gani ang mostly nga gina-prefer gani sang iban so primero to pagwa sang vaccine nga Sinovac daw ang iban daw alang-alang pero pagwa sang AstraZeneca kag pagkatapos pagwa sang Pfizer tingulihin ni Janssen do damo ga panagilod kasi nga kami man para nga daw protektado man kami Abdol. Gani man amo man na di sa mo ng GNJ nang iya ka Janssen na ho ba kadamo gid sa nagpa-inject pero nami patani talakay galing kay do kulabos gid ko sa tiyempo dol ho. Ati way problema sa ruman duman imong importante da nga ang imo ang mga nagasalaylo da nga halin sa Vanuatu nga iba ni nga ginapetisyonan din na magdayon Abdol. Salamat Abdol. Sige dol, hindi na sila magdayon dol para sa imo kung din sila kuno na partiniser dito lang sila kuno Thank you gidol. Salamat. Aksyon Rex Cantong sa aton. Thank you gid Aksyon na Mario Hilonggo daw kulabos gid ko sa tiyempo ho. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga thank you gid Aksyon na Mario Hilonggo sa mga ka-aksyon ta gusto ninyo magkabulig sa constipation bangod nga ang constipation is a mother of all diseases ini mga ka-aksyon Evergreen Herbal Capsule gina-recommendar ta sa inyo kay ang Daligid lang mga ka-aksyon, San Bayanay, manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig
pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang serbisyo. Pasensya gid sa wayta malabutan na buwas na naman kita kinitanay diri sa Aksyon BBB. Standby na sa This Is My Life, igasunod na sa dili lamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo si Aksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!